Giniwat na subong adlaw ang soft opening sa Iloilo Central Market kag Iloilo Terminal Market. Ginpangunahan mismo ni Mayor Isa Treñas upod ang mga opisyal kag department heads ang Iloilo City Government ang pagbukas sang bag-o kag moderno nga merkado sang syudad. Suno kay Mayor Treñas ang bagong nga mga merkado gindisenyo nga world class, matinlo kag komportable para sa mga pumuluyo kag sa mga vendors. Una ginhiwat ang ribbon cutting ceremony sa Iloilo Central Market kag pagkatapos ini nagpadulong ang grupo sang alkalde sa Iloilo Terminal Market. This day marks an important milestone in the history of Iloilo City. A new beginning for our vendors and shoppers. Wala na sang tulo sang ulan nga daw ara lang kita sa kasagingan. Wala na sang marigna nga sitwasyon. Subong everything is organized, naka-zoning na kita, clean, bright, and well-ventilated. Nabalian ang kabahin sang mensahe ni Mayor Isa Treñas. Sa kaangot nga balita, ginhatagan naman importansya ni Engineer Neil Ravena, head sang City Environment and Natural Resources Office, ang pagpabilin sang kalimpyo kag disiplina sa merkado. Sa interview sang Bomboradio kay Ravena, may ara sang material recovery facility, may water facility kag may solid waste management system. Gindugang pa niya nga may mga assigned staff na nga mga maga-manage kag maga-monitor sang operasyon kag dapat ginasunod ang tanan nga compliance requirements. May ara naman sa